Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon ng website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa buong adlaw. May mga nagreklamo na sa sistema sa pagbakuna. POC, nagpasalig nga babakunahan ang tanan nga mga nagparehistro. Buhawi, nasiplatan sa Bacolod kay nasang udto. Isa pang ika-persona, nasapuan nga patay sa Talisay City kahapon sang hapon. Reklamo sa ombudsman gin-file kontra sa District Engineer sa DPWH Bacolod kag sendro angot sa ginpang pangutod nga kahoy sa Old Airport. Kag sa Good Vibes, nagabaligya fishball, nakapatindog sa kaugalingon nga balay. Nagabaligya milk tea, nagapa-franchise na. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, magulugal umon nga panahon nga may dala nga pag-ulan ang ginapaabot sa Bacolod kag Negros Occidental sa masunod nga mga inadlaw. Base sa weather forecast sang Pag-asa, mayara karon sang isa ka intertropical convergence zone nga nagaapekto sa Visayas kag Mindanao. Ini ang kabangdanan kun nga asa pihak sang mapaang nga panahon, magatupa ang lapta-lapta nga pag-ulan nga may dala nga pagpanaguob. Bangod sini nagapaandam ang Pag-asa sa publiko nga maghalong batok sa pagluntad sang flash flood kag landslide. Padayon naman ang paghuyop sang easterlies sa Luzon. Light to moderate naman ang huyop sang hangin pati na sa baybayin. Sa number 9, sa Kabangkalan City, isa ka lalaki patay sa pagpanglabo. Ang yasining utod, pilaso naman. Patay ang 34 anyos kasi Anthony Venturillo matapos labuon sang Domingo sa Barangay Bantayan sa Kabangkalan City. Samtang pilaso naman ang yautod nga si Marlon nga matambag lang kuntani. Sa investigasyon sang Kabangkalan PNP, ang mag-utod nga lunsay na kainom ang nagpadulong sa balay sang sospek kasi Anjun Alcantara kag ilagin pangita ang ila sini nga tiyo. Nagbaisay suno sa pulis si Anthony kag ang sospek bangod sa wala sa balay ang ila sini nga ginapangita kabangdanan nga nalabo ni Alcantara ang biktima. Matambag kuntani sa suno sa pulis sang utod sang biktima pero siya ang ginpulihan sa mga kaingod sang sospek amo nga siya ang pilason man. Kaso nga murder ang ipasaka sa pulis batok sa sospek nga at large pa tubtob sa karon. Sa number 8, isa pagid kabangkay isang lalaki ang nasapwan kahapon sa syudad sang Talisay. PNP nagalantaw nga ang kaso may kangtanan sa nakit-an pagid nga duha ka mga bangkay sa nagkalain-lain nga lugar kahapon. Matapos masapwan kahapon sa agang bangkay sa duha ka persona sa reclamation area sa Bacolod kag isa sa barangay Blumentritt sa Murcia. Isa pa ka persona ang nasapwan nga patay kahapon sa Kakahuyan sa barangay 1 sa siyudad sang Talisay. Ang biktima amo si Brian Barredo, 24 anyos. Sunod sa investigador, posible nga ginhaboy lang didto si Barredo kag sa lain nga lugar siya ginpatay. Bangod wala sang may nakita area. Ginpahayag naman ni Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nga naga-coordinate ng Talisay PNP, Murcia PNP kag Police Station 2 sa Bacolod angot sa 3 ka mga bangkay nga nasapwan kag kun bala may kangtanan ini. Look up everything naman sino as possible yun, sir. Ikigina-check mo natin tanan angles na possible and since it was ay parang simultaneous siya wala siya nga nakita within the day. So we're looking na possibly related ni sa May mga reklamo gid man angot sa delayed nga pag-release ang sweldo sa mga nagatrabaho bilang job order kag mga contract of services sa gobyerno probinsyal. Inisunod sa Attorney Refrando Diaz, Provincial Administrator, nga nagpaatag nga ila ginatingguan sa karon nga sa mas madali nga panahon ma-release na ang sweldo sa mga natungdan. Sini nga adlaw may nalagdaan na nga mga cheque para sa Marso kag Abril nga sweldo. Ginatingguan nga sa Hunyo ma-release na ang sweldo para sa Mayo. Isa ka systemic reform ang ginapatuman karon sa probinsya.
Gikan sa sadtuan ay voucher lang, karon na paidalom na sa payroll ang mga sa idalom sang job order kag contract of service. Parayon man ang pagpa-enroll sa ATM para sa ila sini nga mga sweldo. Malawig ang proseso sa bilog nga sistema, lugang pa nga may mga datos nga nagakinhanglan nga isanto. Suno kay Renelo Lastiere, ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees, may 600 ka mga job order kag 300 ka mga contract of service. Mga 95 sa sweldo sa mga job order ang may payroll na kag mga 80% naman sa contract of service. Wala nagapahuway no sa pag-troubleshoot kag nagasipot sang aton nga mga JOs kag mga COS nga kung sino pa ang wala na sweldohan. So as of yesterday, napakita na sa ako nga ang March dapat tapos na, no? Ang may problema sa papeles, na-contact na namon ng ilang mga AO and na-rectify kag na-kompleto ng ilang mga papeles. So, it's a birth pangs bala, no? Basta nagasugod kita bago nga sistema, may ara pa glitch, may ara pa jutay nga adjustment. Kung tanawon ta sa statistics ang in-present sa atong HR with accounting and budget, dako na gid man niya ang develop. Gapasalamat gid ang mugos per sa tagpabudlay man sa ila liyok, no, kay pakay Attorney Diaz and the governor for addressing the problem. Hindi ta gid man maperpekto, may ara pa mga pabudlayan. Sa number 6 active COVID-19 cases sa Negros Oriental, naglapaw na sa 600. Nagdangat na sa 615 sa karon ang active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental matapos madugangan sa 98 ka bag-o nga kaso kahapon. Iniamo na ang pinakadamo nga active cases sa probinsya halin sa pagsugod sang pandemic. Ang Dumaguete City amo sa gihapon ang may pinakadamo nga active cases, 162. Ang Silliman University Medical Center nga isa sa pinakadako nga ospital sa Dumaguete ang temporaryo man nga nagsuspend sa karon sa admissions ng COVID-19 patients bangod sa napuno na ang ilang bed capacity. Padayon naman magabaton sang non-COVID patients ang ospital. Samtang Negros Occidental ang may 49 ka bag-o nga kaso ng COVID-19 kag 72 naman sa Bacolod kahapon. 1,443 ang total active cases karon sa Negros Occidental kag 1,001 naman ang active cases sa Bacolod. Sa number 5, 51 ang nagpositibo sa COVID-19 subong adlaw sa Negros Occidental. Tuman ini kanubo kung ipaanggid sa nagligad nga mga inadlaw nga record nga yara sa tig 3-digit ang new cases as of May 18. 1,443 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental nga daw masiling na nga under control na nga COVID cases sa probinsya. Suno kay Provincial Administrator ni Fernando Diaz, ang contact tracing tigayon na nga nag-catch up sa paglaptas ng virus. Mas nagdamo na karon ang nagaayo sang sa mga nagapositibo. Samtang sa session sang Sanggunian Panlalawigan kahapon, naaprubahan na ang referral agreement sa tunga sang molecular laboratory sa Valladolid kag sa probinsya sang Negros Occidental. Nagakasayuran ini karon suno sa kay Diaz nga mabahin-bahin na ang load sa tunga sang molecular lab sa Silay kag sa Valladolid. Epekto sini ang mas madasig kag mas masuluhay nga pag-process sa mga samples nga bentaha sa probinsya. Sa number 4, grupong Crusaders for Justice ang nag-file isang reklamo sa Ombudsman batok sa pamuno sa Department of Public Works and Highways, Bacolod District, kag pamuno sa Community Environment and Natural Resources Office sa Bago, angot sa pagpangutod sa kahoy sa daan nga airport sa Bacolod. Ang founding president ng grupo nga si Dominador Villaluna Jr. ang nagpadala sang reklamo sa Office of the Deputy Ombudsman for the Visayas batok sa kay DPWH Bacolod District Engineer Jaime Havellana kag Senro Bago Head Engineer Joan Nathaniel Herangaya. Ginpahayag ni Villaluna nga makabig nga grave misconduct
gross ignorance of the law kag grave abuse of power ang ginhimo sang amo nga mga ahensya sang gobyerno sa pagpangutod sang dalagko kag gulang nga mga kahoy sa sidewalk sang daan nga airport. Damlagpag ginpahayag Nanday Havellana kag Herangaya nga kumpleto ang tanan nga procedural requirements sa idalom sang kasubuan para sa pag-utod sa mga kahoy gani hindi makabig nga illegal ang ila ginhimo. Ginaabi-abi naman nila ang reklamo ni Villa Luna kag handa sila nga sabton ini sa tion nga makabato na sila sang complaint gikan sa ombudsman. Sa number 3, buhawi na siplatan sa syudad sa Bacolod kay nasungod to. Sa video nga kuha ni Mark Steven Chu, makita sa video nga nakuha niya ang buhawi. Yari siya sa kunusang kay nasang udto sa 21st Street sang nasiplatan niya ang buhawi. Sa video naman niya kuha ni Andrew Altarejos ang kuha gikan sa 16th Lacson Street sa Bacolod. Makita ang pagporma man sa buhawi. Si Mirasol Magallanes naman nagpadala sa video sa buhawi nga yara sa Baybayon. Suno sa City Disaster Risk Reduction Management Office, wala sa may report nga nahalitan sang buhawi. Sa number 2, may 200 ka mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal ang natalana nga bakunahan buwas nga adlaw sa idalom sa Barangay Kapitolyo Vaccination Program. Sa Negros Occidental Residences, pati gayunon ang pagbakuna nga magasugod las 8 sang aga. Plastado na ang tanan suno kay Attorney Rayfrando Diaz, ang Provincial Administrator, nga nagalakip sa nga pagsulod tubtub sa pagwa sang mga bakunahan. Voluntary ang pagpaidalom sa bakuna, pero labing ginahaylo ang mga empleyado nga magpaidalom sa amo nga tikang. Suno kay Diaz, target nila nga makaangkon sang safety sa workplace, ilabi na nga nagakaapektuhan ang trabaho kung may nagapositibo sa COVID-19. May mga gina-isolate pa for observation. Ginatinghuaan sang probinsya nga tayuyon nga makahatag sang serbisyo, amo nga nalakip diri ang pag-install sang information and technology equipment sa mga healing centers nga bisan maka-quarantine o kung naka-quarantine, tigayon nga makatambong sa online nga mga hilikoton ang mga naka-quarantine. Yes, kung hindi masakop for the day, the following day pwede sila ka-continue. But we have enough vaccinators. We are really campaigning that the maximum number of government employees should be vaccinated kay para ang aton nga safety within the workplace ma-establish na nagid, no? Kadako sang aton nga disruption of services. We are very thankful sa ating provincial government for their concern sa welfare ng empleyado, for their protection. The employees are just waiting man. At least mayara man sila assurance sa kagalingon nila against the pandemic. Kag sa number 1 sa mga balita, subong adlaw. Bacolod Emergency Operations Center nagpasalig sa mga nakaparehistro na online nga wala pa sa gihapon matagaan sang schedule sa pagbakuna nga mabakunahan gid sila sa tion nga mag-abot ng AstraZeneca nga mga bakuna nga ginbakal sa syudad sa Bacolod. Ini matapos may pila ka mga nagreklamo sa sistema sang pagbakuna sa mga barangay. Yaring report ni Marty Go. Temprano pa nga nagpadulong sa barangay Mansilingan si Tay Sevilleno para magpabakuna para sa COVID-19 bangod nakaparegister na siya online. Malapit 2 ka oras na siya nga nagapila sang ginhambalan siya kag iban niya nga mga upod nga nagapila nga hindi sila maakomodar sang barangay bangod dapat sa barangay mismo sila nagparehistro kag hindi online. Ginhambalan sila sang barangay secretary nga tawgan lang sila kung mayara sang sobra nga bakuna subong nga adlaw. Wala pa yan nag-limit kaya hindi pa sila pagkasuplon kundi ginalantaw natin ang bias kaya tungod limited. So karon ma-assessment kami doktora after nga masulod ang priority pag apda mo lang ang bago sa inyo, we will inform you. As a matter of fact, may pila na kami tungod tintawagan ng mga pila based sa key recommendations na ito. Gusto namon i-accommodate kamutanan, gusto namon itagaan yung priority kaya panawagan kami. But unfortunately,
wala man sa amon control kung pila ang padala sa bias nga available as iya paniya sang nasyonal. Ginpahayag ni Dr. Chris Orongon sang Bacolod Emergency Operations Center nga ang mga nakaparegister sa barangay kag online nga healthcare workers, senior citizens kag mga may comorbidities ang ginahatagan sa karon sang priority. Pero iya ginapasalig nga ang tanan nga mga nakaparegister online nga tubtub subong wala pamahatagan sang schedule ang mabakunahan gid sa tion nga mag-abot na ang 650,000 ka doses sang AstraZeneca vaccines nga ginbakal sang syudad kag ginapaabot sa bulan sang Hulyo. Sa karon, nagadepende lang anay ang bakuna sang syudad sa nagainabot gikan sa national government pinaagi sa DOH. Ang aton bala nga numero nagadepende balaan sa aton nga availability sa aton vaccine. Kaysa subong sini gamay pa man lang nag-abot. But ang iban naka-register May, ang iban April, diba siyang numero mo ara sa 20,000 plus, ara sa 30,000 plus, ara sa 40,000 plus. You don't expect nga matax-texan ka, kaya ang bakuna ito palang nabaton, wala pa 20,000. Okay? So sa 20,000 doses nga na, amo palang na ito gina-roll out. But rest assured nga mag-abot na ang kadamaan sa atong bakuna, especially ang gin-order ni Mayor Bing at 650,000 doses, expect nato nga tanan nga nakaparehistro ara na sa priority katon. Naglibot naman si Bacolod Mayor Evelio Leonardia sa ginapatigayon nga mass vaccination sa mga barangay. Iya ginakalipay nga madamo na sang mga pumuluyo ang luyag nga magpabakuna kag wala na sang kahadlok. Plano karon sang syudad nga magdugang sang iban pa nga mga pamaagi sa paghatag sang bakuna sa mga barangay kag subdivision kasubong sang mobile vaccination. Kaya nagalibot ko sa mga nalain-lain nga barangay vaccination centers kag dugang pagit ang SM nga kadamo dito tawo kag ang Ayala kadamo man tawo. Nakita ko may improvement. There is no doubt about that. Although the game is not over because damo pagapon ang dapat naton i-bakunahan, no? Nevertheless, considering nag-aalabot ba lang nga bakuna ginahatag na sa pumuluyo, we're doing quite well. Napilian man ang Bacolod bilang isa sa 4 ka mga syudad sa pungsod nga mangin case study sang isa ka proyekto sang DILG, DOH kag United Nations Children's Emergency Fund o kun UNICEF nga nagatuyo sa pagtuon kung paano masarangan sang isa ka local government unit ang pag-manage sang COVID-19 pandemic kag sang ginatawag nga new normal. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, fishball vendor nakapatukod sang balay. Nagabaligya naman sang milk tea, nagapa-franchise na. Kay man nakapatukod sang pila ka branches samtang naga-pandemic. Paano ini natabo? Yaring report ni Romeo Subaldo. Ang pagka-addict ni Dinah Orfano sa milk tea kag pagka-coffee lover niya ang isa sa mga rason kung nga nagpursige siya sa pagsugod sang kaugalingon nga negosyo sa paghimo sa milk tea. Sa Laguna, nagkuha siya sang short course sa mixing sa mga ilimnon pareho sa milk tea. Antes nag-pandemic, nakapauli siya sa Talisay City kag gintestingan ang pagnegosyo. Nagsugod siya sa gamay nga kiosko. Kung maka-income siya sadto sang 1,000 ka peso sa isa ka adlaw, malipayo na siya. Pero nag-igo ang pandemic, nag-lockdown. Pensar niya, katapusan na sang iya liberty nga negosyo. Pero natabuan kay naka-enroll siya sa isa ka food delivery services, wala siya maglaom nga diri na magasugod ang pag-uswag sang iya nga negosyo. Ang tanda, first day naman, second day, isa lang order, duwa ka order. Pagka third day, damo-damo, gadyang asin nga hindi na naman, mara pala ng order. Like pila kami lang, naman mo ba? Nang sobra, 100 to 200 cups na kami, Sa sir. isang adlaw? Yes, sir. Wow. Amo na siya kadamo sa muna. Daw mga sunod-sunod. Sa pandemic, gini pag-pick Yes, sir, sa pandemic. Gadya, grabe, gadya ang bulig sa amin, food panda. Karon, may kaugalingon na siya nga pwesto sa higad sang highway sang Talisay. Halin sa milk tea, madamo na sang klase sang ilimnon ang iya gina-serve. Kag, may pa-dine-in na siya sa mga pagkaon. Wala untat ang pagwa sulod sa iya sa mga makuha sang order kag maga-deliver. Subong, magluwas sa Talisay, may silay branch na siya. May nag-franchise na gani sa Victoria City kag soon to open ang ma-franchise pagid sa Bacolod. Si Mika Halandoon naman halin sa pagbaligya sa pagkaon sa isa ka BPO company pero nagsirado. Nagsugod liwat sa lain naman nga lugar tubtub nakabuka siya sang 4 ka mga branches sang Mika Consasa. Nag-okay na tani ang dalagan sa negosyo pero nag-igo ang pandemic
nagsirado ang 3 ka branches kag isa na lang ang nabilin. Pero pinaagi man sa food delivery services, amat-amat niya nga napangbayaran ang tanan niya nga mga loan. Kag subong, hindi niya na maarapalan ng orders basta magtigpa na niya ga. Inasal nga manok, kag sinugba nga baboy ang iya ginabaligya, pati turo-turo nga mga sudan. Siyempre, sa inasalan, ako lang to kag ang iba na sa Manokan country, open, kag ako, barato ko, as in, damo-damo, video order. Hindi mo ma-explicar kung ano ka na. Wala, eh. Sa kadlaw Dumahibi ko, kisa manumdum pala, Lord, grabe, kagid dyan mo. Like pila ka inasal sa isa kadlaw, for example? Maka ano kami guro, maka 60 kami ka inasal na manok, so 60 times 4. Why labot ang liyempo naman, 20 kilos a day kami, may pork barbecue, bala. Grabe. Grabe, ganyan blessings ni Lord. Diyan mo ko blessing in disguise, gini si Food Pandas. Ang mag-asawa naman nga Herman kag Edna Sumbilon nagabaligya sa mga fishball, tempura, cheese sticks, dynamite sticks kag iban pa nga mga finger foods. Mas kilala ang ilang nga produkto nga iya ni Totongs. Sikat sila sagwa sa mga eskwelahan kag kun panaad sa Negros. Pero bangod sang pandemic, wala sang face-to-face nga klase, wala man sa mga events kag gatherings. Pinsar anay sang Sumbilon nga mag-asawa, katapusan naman sang ila halos 2 ka dekada nga negosyo. Nagtesting sila sa pagbaligya online pero hindi amo sina kabakal. Nangisog sila magkuha sang serbisyo sang food delivery services. Ginkibot lang sila sang ilang income. Makalabot ang ilang benta sa 50,000 pesos sa isa ka semana. Sa peak season, nalabot nila ang 200,000 pesos sa sulod lang sang napulo ka adlaw. Makapila na yan sa isa ka semana. Damo kami semana, ang amount pinakanupo 50. 50K. Kalabot kami 200K. Sa isa ka semana? Within 10 days to 15 days, nakalabot kami 200K. Kabalo na ang Food Panda. Sa tempura kag sa fishball. Yeah, tanan mga delicacies naman. Pero ang big selling naman fishball, guys, kag tok nining. Huwag ka, ma'am. Muna ang kapasalamat kami sa Food Panda. Without Food Panda, wala kami bayad sa amon balay nga nakakuha kami balay sa Camellia. Subong, ginahulat na lang nila nga mahuman ang ilang nga balay sa Camellia Homes kag manugbukas naman sila sa ilang nga dine-in nga store, pati malls, plano pa nila nga sudlon. Suno kay Ralph Mandin, account manager sa Food Panda, pati sila ang nakibot kung paano nag-uswag ang magagmay nga negosyo sini nga pandemic. Ang pinsaranay nila, pati sila mangin apektado man pero sa ilang partnership sa mga gagmay nga mga negosyo, palarehos ang ilang nga pag-uswag. We really even like to see the reactions and success that we have with our local vendors or restaurant owners because of course they really thought na wala na gid sila right after the pandemic hit, but because of the delivery that really helped them, that made their lives not just easier but had an exceptional change. Sa karon, hindi lang sa Bacolod ang ilang gina-cater, may mga kliyente na sila sa iban nga mga banwa kag syudad. Para naman sa mga magagmay nga negosyante, parehos nanday Dayna, Mika, Herman kag Edna. Paswerte-swerte gid man matuod ang lakat sa negosyo, pero dapat hindi madula ang pagpanikasog ag pangabudlay. Ang mga pagtilaw normal lang, nagadepende sa imo kung paano mo ini atubangon kag malampuhasan. Bob, kanay pamatian nga sa tunga-tunga sa pandemic, may pamatian ka sa gyapon nga mga success story sa mga gagmay nga mga negosyante. Namin kung pandemic siya time ba't mga tao nga nagsaka sila yan, nag-uswag ilang nga mga negosyo. Grabe guruming no ang ilang nga pagpanumdum, ang ilang lang nga innovation kag ang pagpanikasog of course. Nga despite the pandemic, they were able to, get through sang kabudlan. Baga nito nila Barb, nang kisa kina naman balin tsakto gina balin negosyo magambol ka, mangisog ka. Syempre kung mangisog ka, maggambol ka, opdan mo siya sa pagpaningwa agad siya. Correct. Kaya mo gina pinaka bottom line. Pero muna kuno grabe subong ka popular ang food delivery services kay mga tao gusto nilang magulat sa balay sa mga pagkaon. That's why ini sila tanan nag-successful ang ilang mga gagmay lang sadto nga mga negosyo. Kanami sing inspirasyon nila ron. Oh, gusto ko man bar base nami ko na ilibod base ibabalagi ako man ni makapatindog man ko bala makabakal ko kondo. Bantayan ko na kay kabalo pa may ginabaligya ka. Kagawian to mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.